At ka na? Oo. Smoke alloy. Smoke alloy. Werte! Ang mga out of this world trivia ni Bombo Jomar, amo to, smoke alloy. O, yun pa, asuhan nga alloy. Smoke alloy. Thank you, King Joms! It is si Bobo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Sukada na ng kanon kay Manyagata sang smoke alloy. Bantayan pagin sa mga masunod na to na magpangalagan mga out of this world trivia ni Bombo Jomar Villa. Ini si Bombo Chama Blanco overgabilin sa imo sang manay nga hapon. May God bless us all. Standby na kamo sa kapon lamang program ko naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco over sa luwat nagabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutan. Bon, sa inyo tanan mga kabombo, ang ato nga oras exactly 20 minutes after 2 o'clock, 20 minutos makaligad ang alas 2 sa hapon. Sa mga nagabantay dira sa sininga palatuntunan, ari na ang KLP, kaupo din nyo si Tita Regine. Para sa sininga adlaw sang Webes, it's the 28th of July 2022. Kumusta? Welcome. I hope everything is doing good para sa inyo dira
Something nice and something so exciting natabo sa inyo sa sininga adlaw. Good for you and I'm very happy para sa inyo. Stay positive ha, especially to those na daw medyo wala pa. Daw medyo chill-chill lang ang ilang adlaw. Ay, who knows, before the day ends, ang good news mo, dira ina mag-aabot. Stay positive mga kabombo and you will never go wrong. Welcome diri sa KLP kung sa diin nag-enjoy kita sa mga kasaysayan sa aton nga mga letter senders kina-share diri sa aton every afternoon kag amo ini ang nagahatag sa aton sang kalingawan sa aton nga kahaponanon from Monday to Saturday. Gani, I am also inviting each and every one of you, especially those nga wala pa naka-share sa ilang mga kasaysayan. Uy, ang iban almost every week nag-share diri sa KLP, non-stop ang pag-share sa mga stories. Meaning, damo-damo gid mga istorya sa ilang kabuhi. And so very willing to share it with us. Diri sa KLP, gani, kamo man dira pwede gid nga mag-share man sa inyong mga istorya. Bigla lang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and ipadala care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. So sa nga hapon, we have beautiful stories in store para sa inyo and I would like to say thank you sa aton nga first letter sender or namingko sa aton nga letter sender nga ang iyang istorya amo aton nga mangin first story this afternoon for the pictures nga iyang ginapid diri. And so, ari na ang ating nga pambukas ng kalingawan para sa inyo mga kabombo from the Bombo Music Festival and this is from Earl Lorraine Kilarto. Dahilan. Good afternoon. Tapos lang ang araw, doon mo pa nilinaw. Lungkot biglang dumalaw, nasisilaw na sa buwan. Dahil hindi makuha, mga mata na puro luha. Walang laban ng salita, nawawalan ng hininga. Titigsin upang hindi ka umalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit dito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Tinatangi ang ngiti mo, kaya ayokong mauwi ka sa damdamin na suwi at balutin ng hapdi. Sana ay pansinin ang marahan kong daing na ako ay ibalik sa ating huling halik. Parang awang na wag kang aalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo.
Everything happens for a reason. Dahilan. Earl Rain Kilarto para sa inyo. Pero hindi bala, pag gusto, may paraan. Pag ayaw, may dahilan. Basa na ta story. 26 minutos makalipas ang alas 2. Again, this is Tita Regine welcoming you dito sa KLP on a Thursday. Yan ato yung first story with pictures. Kinapasalamatan ta si Taurus 21 sa 5th District. Ang sulat, nagasiling, Dear Hinday Regine. Hello once again. Ari naman ako sa pagpasakop sa akong kasaysayan, sa akong nga love affair. Oh, love story kita sa sininga hapon. Good afternoon everyone. Isa man ako sa mga madamo nga inagihan sang paghigugma nga nautod kag sang ulihi na uli man kag nangin one and only love ko sa akong kabuhi. This is exciting. Suguran ko ang pagsaysay sa akong nga paghigugma. Tuig 1966, sira na sang klase o kung bakasyon na sang nag-entra man ako sang nobyo-nobyo. Nagsugod din sa sundog-sundog lamang. May isa ako nga classmate nga ginasunlog sa akon sa mga amiga ko. Sa dalayan lang nga sundog-sundog ay gintuod-tuod sa akon nga classmate ang pagpangaluyag sa akon. Tawagon ta lang siya sa kay Mr. N. Manggaranon ini day Mr. N. Malapad ang kadutaan kag bata siya sang isa ka huwes. Pero ako, mga imol ang akon mga ginikanan. Malayo ang agwat sang amon kabuhi. Pero, doon naluyag man ako sa iya, kay maayo man siya batasan. Hindi matapobre. Ginagwanta ko gid ang balatyagon ko kay Mr. N. Tungod kay hindi gusto ang akon mga ginikanan nga magnobyo ako kay ginapaeskwela pa ako nila. Kapin pa, tama gid ka estrikto kay tatay. Sang pagabot sang adlaw sang amon nga barangay fiesta, nagkadto ako sa baylihan upod sa mga amiga ko. Sa madamo na mga tawo, ilabi na gid ang mga dalaga, nag-umpisa na ang pagbayle sa mga soltero kag mga dalaga. Nakita ako ni Mr. N, kag nagpadulong siya sa akon nga nahamtangan. Nagpangabay siya nga mabayle kami nga duha. Wala na siya iban nga ginasabay, kundi ako na lang, hasta matapos ang binayle. Uy, nag-exclusive ha. So nag-abri naman ang klase, kaya nagpa-enroll ako sa WVSC, Subong Isanaka Universidad. Una nga halintang ako sa kolehiyo. Sige gid ang pangaluyag ni Mr. N sa akon, pero wala ako gid siya ginsapat. Nagsira ang unang semester, kaya nagbakasyon ako sang isa lang ka semana. Tapos bakasyon, enrollment naman sang second sem, kag nagpa-enroll naman ako. Si Mr. N, didto lang ga eskwela sa amon banwa, kay wala pa siya katapos high school. Sige man siya eskwela, pero kay galigoy, upod sang iya barkada, nabilin siya sa high school. Nagtakop ang second sem. Malawig naman nga bakasyon, kagadamo nga mga barangays ang nagahiwat sang kapiestahan. Isa na ang amon barangay nga nagahiwat sang fiesta sa tagsa ka Abril 30 kag Mayo 1. Si Mr. N, wala patay nga kadto sa balay sa pagpangaluyag. Sang ulihi, ginsabat ko na lang si Mr. N, kag nag-steady kami, halin sang April 10, 1967. Pero wala makahibalo ang akong parents nga nobyo ko na si Mr. N. Sang una nga gabi sang binayle sang amon fiesta, doon nagpanahor kag nag-inom si Mr. N upod sang barkada niya. Ako adto na sa baylihan. Isa lang ako sa amon lamesa, pero malapit man sa mga amiga ko. May isa ako ka-classmate nga may secret feeling sa akon. Nakita niya ako kaginkaduan sa akon pulungkuan. Ginpangabay niya ako nga magbayle. Mahuya man ako nga mag-desire sa iya,
So nagupod ako sa iya. Tawagon ta lang siya sa kay Charles. Huwag ko mahibalaan na si Mr. N nagatulok sa amon nga nagabayle ni Charles. Nangimon si Mr. N kag naakig sa akon. Nagpangita man siya dalaga nga baylihon kag nagtupad sa amon ni Charles. Uy, wala man ako mahimo kay nahuya man ako mangakig sa iya. Gibabayaan ko na lang siya. Sige man ang bayle ko kay Charles. Sige ang pagpangimunay namon nga duha. Hasta nga matapos ang binaile. Pagkasunod nga adlaw, ginpakurbutan ako ni Mr. N sang iya nga jeep pag-agi niya sa balay. Wala ako na sapak. Wala sa pakay kami nga duha eh. Hasta nga natapos ang bakasyon. Nagbalik ako sa city kag nagpa-enroll. Sa wala pa ako nakalakat sa city, nag-areglohanay naman kami ni Mr. N. Balik naman kami, nobyohanay, sa tago lang. Malipayan ako sa mga tinion nga adto tungod kay o naman kami ni Mr. N. Wala na problema sa amon nga duha. Bulan sa Pebrero 1968, may ginhiwat nga international conference sa amon nga school sa sulod sang isa ka semana from February 11 until 15. Nagpauli ako sa amon lugar. February 14, 1968, nagpadala ako sang Valentine's card sa akon abyan nga ihatag kay Mr. N. Siya si Ram, ang amon nga bridge ni Mr. N. Mga 4:30 p.m., nagabantay ako nga maagi ang jeep ni Mr. N. Apang gabi na, wala gid kalabay si Mr. N. Subong man si Ram nga nagdala sang Valentine's card ko. Gabi na gid sa nagkadto si Ram sa akon kag sugiran ako inday sa natabo. Wala gid ako nakahibalo nga may nobya gali si Mr. N sa ilang nga school. Uy hala. Ginasingganan ako ni Ram nga ginpikot si Mr. N sang nobya niya nga si Miss M. Gindala siya sa magulang sang babayi sa ilabalay sa uma kay nadakpan sila sini. Kinahanglan ipakasal niya ang babae. Sus, do tinakluban ako sang langit in derej. Do hindi na ako kahibalo maghambal. Wala gid tinaga nga nagawas sa akon mga bibig. Nabatyagan ko na lang nga nagtulo ang luha sa akon mga mata. Naglisensya si Ram sa akon nga mapuli na. Bilog nga gabi nga wala gid ako makatulog. Daw mabuka ang dughan ko. Sa kalain gali, no? Kung ma-broken hearted ka. Wala gid ako gana magkaon. Natingala maginikanan ko nga wala ako gapanaog sa balay. Ginatabo ko lang nga wala si nanay kag tatay kag magpanaog ako para magkaon. Hindi ako makatulog sa sulod sang isa ka bulan. Nagniwang kag nagnulubo ang mga grado ko sa tanan nga mga subjects. Ang 1.5 ko nag-3. Ang 2 ko nag-3 man. May ara man nga 3.75 and 3.5 man ay abot kahuluya gid. Maayo lang kay wala ako malagpok kag initanan nga mga grades makita sa transcript ko. Grabe gali ang epekto kung mangin broken-hearted ka indirect. Hindi ako kabalo kung anong himuon ko. Why gid may gasulod sa ulo ko. Apektado gid ang tanan ko nga ginahimo. Wala na kami komunikasyon ni Mr. N. Kay didto siya nagapauli sa Banwa sa tiyo niya nga town mayor sadto. Pagkatapos sa amo sadto nga hitabo in the region, why na kami isang komunikasyon ni Mr. N. So pagkatapos ng 2 ka adlaw nga natabo si Mr. N, nagkadto ang nanay niya sa balay. Kag ayoon sa kay nanay ko nga ipakasal kami nga duha ni Mr. N. Kay sila lang kuno ang mapatapos ang pag-eskwela ko. Hindi si nanay magsugot. Wala gid ako may mahimo. Kay naabutan gid sila sang utod ni Miss M. Sang panahon nga ini, popular ang singer nga si Eddie Peregrina. Kag tag sa magtukar sa mga radyo ang mga ambahanon niya nga Mardy, Memories of Our Dreams, Forever,
Kag iban pa, nagasobsob ako sa ulunan, kag waghibi. Grabe ang pag-antos ko sini nga hitabo. Pero wala na ako may mahimo, kundi atubangon ang kamatuoran. Mga isa gid man katuig, kag naka-recover ako sa akon nga pagka-broken hearted. Gintingwaan ko gid nga malipatan si Mr. N. Nahibaluan ko sang ulihi nga wala man gali nagpakasal si Mr. N kag si Miss M. So nagpa-Manila gali si Miss M kag mga ano man kabulan siya didto. Kag nagpauli man siya diri sa amon banwa. Isa sa duka adlaw, dala ni Mr. N ang iyang nga jeep sa banwa kay matughong siya gasolina sa gasoline station. Nakita siya ni Miss M. Dali-dali gid si Miss M pakadto sa gasolinahan. Kay iya ini nga bunon ka kutsilyo si Mr. N. May nakahutik kay Mr. N nga nagapadulong si Miss M sa iya. Nagdalagan si Mr. N sa sulod ka eskwelahan kag wala siya mabuno ni Miss M. Imbis si Mr. N ang bunon niya, ang pulungkuan sa jeep ang binuno niya. Pagkagabi sadto, naghikog si Miss M. Nag-inom siya sang bulong sa humay. Sadto nga panahon, nalipatan ko na si Mr. N. Wala na kami komunikasyon nga duha sa sulod sang 1.5 years. Manugtapos na ako sa pagkamanunudlo. Sa isa sinakaadlaw, may nanuktok inday sa among nga boarding house, si Mr. N ang nag-abot. Primero, wala ako gasapak sa iya. Kay naugot-ugot ako sa iya. Pero kay nahuya man ako sa mga boardmates ko, ginatubang ko siya sang maayo. Ginsugiran niya ako sang tanan. Ginpamangkot ko siya kung nga nga wala niya ginpakaslan si Miss M. Ang sabat niya sa akon, kay hindi gusto sang tatay niya. Ginabalan ko siya, nga konsensyahon ka gid sina. Pero ga-insister gid siya, nga ako gid ang iya nga palangga. Nagihom na lang ako sa iya. On na naman kami nga duha, March 1970. Kaghalin sadto, gipadayon namon ang amo na utod nga relasyon. Malipayon ako pagkatapos ng isa ka tuig kag tunga nga pag-antos sang akon nga tagipusoon. Sa laktod nga sugilanon, nakatapos ako bilang isa ka manunudlo sa WVSC. Nagkuha ako sa competitive exam para sa ranking kag nakapasar ako. Nagtudlo ako bilang isa ka substitute teacher lang anay. Pagkatapos ng 2 ka tuig nga pagtudlo, nagpakasal kami ni Mr. N, ang akon nga one and only love. Sa subong, malipayon man kami nga nagapangabuhi sa sulod sang 50 ka tuig. Kag may 5 kami ka mga anak, 2 boys and 3 girls. Duha ang sa abroad, kag isa ari lang di sa Iloilo City ga employ. Bisan may mga unos kag problema sa amon pangabuhi ni Mr. N, nalampuwasan man namon paagi sa pagpangamuyo. In the Regine, hasta na lang diri ang pagsaysay ko sa akong nga love affair. Salamat gid sa pagbasa, pasensya gid sa penmanship ko. Very truly yours, Taurus 21, sa 5th District of Iloilo. Wow, happy ending kita sa sining hapon sa ilang love story. That's why I am smiling. And by the way, no, you've been seeing pictures na gina-flash diri sa ating partner. So ara, makita niyo na dira amo na siya ang mother, ang naka-white kung hindi ako magsala. And ang father, kaina upod niyang isa niya ka anak nga wait lang. Hindi kilang naka-white. Kundi ang mother atong sa piyakan side bata ito guro ang nagtapos sang nursing. Ara, amo na ang tatay nga nagamarcha upod sa iyang isa ka anak nga nag-graduate as salutatorian. And then may picture pagid ako dira nga nakita, ara sila
ang ilang nga mga kabataan kag sila nga duha no sa both edge sa punta kag punta, and because may mga ginpang butang siya no sa likod sang iyang this one, sige, amo niya ang mother sa left side no, sa ginatulo ko anak ka white is isa niya ka bata siguro nga nag-graduate. Kag ang isa pa gidto, basketball player gali si Mr. N ara nag-champion kuno ina dira sila sa basketball game. Thank you so much sa mga pictures nga imong ipadala diri sa amon. At least no, we've seen sino ini nga mga characters. Kagatong mga sang high school pa to kamo siguro no nga nagapungko. Atong black and white pa nga picture ang may mga X na ang may X ga ipingay lang dira sila ang X nga may ang girl nga may X amo na siya ang atong letter sender, ang boy nga may X amo man na siya si Mr. N, so mo na siya. Kung sa kanta pa ang inyong love story gali no, parang isa ka linya sa kanta, kalye liko-liko ang takbo ng hindi lang ng isip no kundi ng love story ninyo. Mugid man na no kun kay isa bala ang ending kamo malanggali nga duha, pero kadamo pa sa mga twists and turns, kadamo pa sa mga lubak-lubak nga maagyan sa inyong relasyon, may mga kurbada nga you thought no do ka uncertain na mahambal ka siguro ay basi hindi mani kami nga duha magdayunay ay do kalabo na to, do wala na to, pero pitik sintas ay kibot ka lang, no? Kamu man gali gihapon nga duha, kag kamugid ang magadayunay. Kay kamo ang para sa isa kag isa. And who would ever believe, no? You said, ginpikot na siya, manugpakasal na sila, pero wala gali na dayon. 1.5 years, as in, wala na. No communication, wala na kamo kakitaan nga duha. But after that, nagbalik siya sa kabuhi mo. And sa pagbalik niya, tuloy-tuloy na ang tanan. Happy ending kita. And the result? Well, pila? 5 kids? And now, 50 years of being married? Wow! Grabe ina nga track record, no? How we all wish tanang kita nga mga couples. We're also wishing, wala pa kalabot sa 50 anyos sa atong marriage. You're also wishing, ati makalabot man kita sina, and we can just imagine, no? Ano nga mga milestones ang inyo nga get through together, ano nga mga challenges, ano nga mga struggles, damo siguro sa mga highs and lows, mga ups and downs, and yet sa gihapon baskog nga nagatindog together and still enjoying life and still enjoying the love that you have for each other. Kanami lang gid. It also reminded me of the wedding sang atong langin atinan ko daw 2 days ago kanami golden wedding kag everything was so done beautifully and prepare ang mga kabataan and ang mga ginikanan are still so very much in love. Kanami lang gitulokon. Thank you so much kids sa imo. Continue enjoying your marriage and at the same time continue loving each other. Amo na no, you start just the two of you together, and sa ulihin na kay ang mga kabataan magapalaman na magapalangasawa, you ended up being together in the end. Of course, sa mga special occasions para ang mga kabataan, pero nami no, because up to this time kamuya gihapon no, ang of the night nga duwa kag naga-enjoy sa inyong marriage, sa inyong pagpangabuhi, naga-enjoy sa inyong family. Thank you so much. Salamat gid sa imong gid-share diri sa aton nga love story sa sining nga hapon, Taurus 21 sang 5th District. 45 minutos makalipas sa alas 2 sa hapon, magabalik ang KLP. Pagkatapos ng gid, sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells.
Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imong nga pagkaon o kung ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang kolesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidant sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung Pagabot ang tak ng alas 3 sa hapon, pwede pa kata for another story. Gani ari i-share naton ang sulat ni Lola Beng sang Iloilo, Dear in the Regime. Maayong hapon sa imo kung sa makatapo sa malapnagon nga radio station ang Bombo Radio. Ari naman ako nga nagasulat sa akon mga inagihan samtang nga nagapamati sa imo programa ang KLP. Nahanungod ini sa akon hinablos nga sindikato. So nagatrabaho ako sa Napocor. Nakabakal ako sang lote, 483 square meters, sa isa ka subdivision sa Haro. Sang dito pa ako nag-estar, nagkadto didto ang akon hinablos. Upod ang iya nga utod. Kag isa kasi Mario nila, dala ang Xerox copy sang titulo. Ang titulo nga to, iprenda nila sa amon utod nga lalaki, kag sa iya asawa. Sa laktod nga istorya, natigayon ato nga transaksyon. Kag nakakuha sila sang bale, 24,000 pesos. Wala makahibalo ang iya asawa. Pagligad sang pila ka tuig, napatay ang asawa sang ako nga utod, kag ang akon utod. Sang ulihi, napatay man ang nagprenda. Di kundi quits na lang ato. Sang wala pa ako kapauli diri, ang tatlo ko ka mga magulang, mangula ini sila pamilya, ang nag-estar. Ang isa ko ka magulang nga may pangabuhi, ang nagbalhin sa tabok sang suba, tungod may naeridar nga duta. May 13 siya kakabataan, kag ang ika-12, amo ang ginasiling ko nga sindikato. Tungod nagaobra pa ako sa Napocor, ang planta sa Tinokwan, Dingle, kag ang iya office sa Barrio Obrero. Hanti, nag-transfer ako sa Barrio Obrero. Amo nga nakabakal ako sang lote sa Haro.
Bangod ari ako sa haro, ang duha ko ka magulang ang nabilin diri. May mga duta diri ang isa ka manggaranon diri sa amon. Tag-iya siya sang isa ka electric cooperative sa Bacolod. So before siya naghalin diri, before siya nga naghalin diri kay nagpa-Amerika siya, ginpanghatag niya sa mga beneficiaries through sa iya enkargado. Kaginatagan ang mga beneficiaries sang CLOA o Certificate of Land Ownership. Isa sa mga utod ko ang nahatagan. Gani, gin-process ang akong utod through sa DAR. Sang isa ka adlaw, gigatuan sang akong utod ang ika-12 ka anak sang akong utod sa Tabok Suba kaginsingganan. Mga tigulang na kami, kag hindi na kami makasarang. Ikaw anay ang attender. So nagtabok gid man siya diri upod ang iya pamilya. Sa pagkadto diri sa mga employees sang niya, the lot will be traversed by the NIA irrigation. So sangin pamangkot nila ang akon utod nga nagapamati siya kay sino ini nga duta. Nagsabat dayon siya nga akon. Kung tani gin-assert sang akon nga utod nga sa iya ang ngalan sang CLOA. Wala kahibalo nga ginangko na niya ang lote. Ang damages sa improvements nga naagyan sang niya, siya ang nag-claim. Sa iya ngalan ginhatag, kaginbutang ang tseke. Isa ka bes, nagkita kami sa banwa sang amon ihada, namangkot siya sa akon, maninay, ginaprenda ninyo ang inyong alote. Sabat ko, ambot, mamangkot pa ako sa akon magulang. Siling ko nga ahaw. Sinong nagsiling sa imo haw? Siling niya, sabat niya si Suon amoni. Kay kinahanglan niya ang money kay gustuhon niya sa kasal sang iya bata sa fiesta. Siguro naintindihan sa amon ihada nga hindi ato matuod. So, wala madayon. Dason, nagkadto naman sa amon neighbor. Kag amo man gihapon ang iya rason. Apang, wala gihapon madayon. Hindi gid sila nga mag-asawa maributay. Nagkadto naman sila sa amon nga neighbor. Before sa nagkadto sa balay ang amon neighbor kay namangkot, iyay, ano, ginaprenda ko ninyo ang inyong alote? Sabat ko, wala man. Kinakahibalugid ako nga hindi pwede. Kung sa bagay, tigulang na kami, kag hindi na kami makasarang. Didto gid nga natigayon ang transaction without our knowledge. So nagligid nga si Mana, nagbalik sila diri sa amon neighbor, kag nagpadugang sang bayad. Siling niya, nga kung magkadto ang traktora sa ila, sa tabok, dalho na lang dito sa ila. Hambal sang neighbor namon, may 2 kasako siya pero hindi magkadto dito sa ila sa tabok. Pagkaaga, ginkuha diri sang motor without our knowledge. Tubtob na lang di inday, kay ginakapoy ka na sa pagbasa sa akong sulat. See you in my next letter. God bless you. Lola Beng. I will survive. Wow. Lola Beng, nag-wonder lang ako, siguro kami mantanano, kay kung may klowa siya nga ginakaptan, paano nga sa iya tuya ginaward ang dapat no nga ihatag sa rightful nga tag-iya. Kay hindi ba daw temporarily, dogin pa istar lang to sila kay tinagahambal tong utod mo, mga tigulang lang sila lang anay attender, or basi wala kita kay hibalo no, basi may personal agreement sila or may secret agreement sila nga basi hindi ka man privy kag amo ato no nga natigayon ang tanan. But if ever nga wala, tito hindi gid man manambi nga dok gagwa gid man nga ti nalansihan ka mo, nalutsan ka mo kumbaga kag way liwan no kundi inyo nga hinablos man mismo ang naghimo sila sa inyo. And regarding sa duta
nga ginaprenda daw hindi klaro sa aton kung ano nanging ending sini, no? Kay ginkat mo man ang imo nga story. But anyway, usually kung mga problema sa duta, nagauna gid inaagi, kung may mga reklamuhay, nagauna inaagi sa barangay. So kung sino ang may reklamo, amo na siya nagakato sa barangay, magpatawag sa ginagusto niya nga ireklamo. And then from there, i-try na ang husayon, kung hindi gid mahusay, ti amo na ang ginapasaka sa husgado. I just hope, maklaruhan ka mo sini, kay ti kabudlay, nga kung may konflikto sa pamilya, kay ti pinamilya man lang, kamukha mo man lang, no? Hindi manami. Kag ang rason is ang natuhoy sa duta. Kabalo kita, basta problema gani sa duta, ay grabe gid. Ang iban nagapinagtyanay, ang iban, wow, nagakinasuhay, kag tinuig ang dalagan sa kaso. So I just hope nga masettle ninyo ini, and I just hope nga hindi maguba ang inyong relasyon bilang isa ka pamilya. Sige basi makachempo ka naman next time, basi pwede mo man nga ma-explain sa aton fully what happened or ma-update kami, no? Kung ano gid exactly natabo after sang pagprendahan ay natiway ka mo kabalo. Sige, ari lang kami diri sa KLP para nga magpamati kung na may isugpon ikaw sa imo nga istorya. So salamat gid sa liwat sa imo Lola Beng sanggin share mo diri nga istorya sa KLP. 3 minutos bago magabot ang taknang alas 3 sa mga kabombo sa Hulyo 29, Biyernes nga adlaw, ang Urgent Call Band ang magalingaw sa aton. Pinaagi sa ilang matahom kag masangkad nga linyada sa mga pinili nga pop songs. Ini sa mga importante nga kahiwatan dira sa Plazuela de Iloilo humalin Hulyo 25 tubtob Hulyo 30. Sa ining 2 ka oras nga musical journey sa Thank God It's Payday, magalanog umpisa alas 6 sa gabi ang amo nga banda. Sa Sabado naman, July 30, syempre, concert at La Plaza ang atong giginahulat nga pagtakop semana nga kalingawan sa musika. Magapabalik sing isa sa mga mabakod nga banda sang Negros, ang The Frets Band. Sa ilang pagpasundayag, ila pagabuyan ang mga mabaskog pagpinili nga linyada sa mga pop songs para mapasiguro ang piho nga kalingawan para sa aton tanan. Ang ini nga makahalawat-awat nga konsyerto ang magasugod alas 6 sa gabi. Sa siniya kaywatan, napulo ka pinasahi nga mga Plazuela mag sa igapang raffle ini sa mga suki sa Plazuela di Iloilo. Kag sa Hulyo 31 naman, Domingo nga adlaw, ligwa nga magabukas ang ganahaan sa Latolda para sa mga regular nga sumilimba kada Domingo alas 11 sa aga. Sa tion sang misa, maghalag kita sang pangamuyo nga ang mga lideres ng atong pungsod ang maghatag prioridad sa makinahanglanon sa mga pumuluyo kag ipahigad ang ila kaugalingon nga interes. Plazuela di Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Sa inyo mga istorya dira, basi ready na, pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info or isulat sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Pinapasalamatan ko, just this afternoon, I received mga 3 letters. So, thank you so much, kids, sa ating mga letter senders nga ini. Mga kabombo, madaming salamat sa inyo nga oras, sa luwag ng mga pedra. Sige, pwede na. Mga pikita, after program. Sige, hapon ninyo lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Siyempre, balikay kita buwas naman with more interesting stories para sa inyo diri sa kahapon lamang program. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.